Aray balantayan, mga puso sa padayon nga pagpatuman sang price ceiling sa bugas, mga mangunguma nagahingyo sa gobyerno nga balansihon man ang presyo sang humay kag bugas. Epekto sang El Nino sa mga pananom ginakabalakan man. Ining itutukan ni Zen Kilantang. Nagapadayon ang tig-alani sa probinsya sang Iloilo. Diri sa Pavia, sinako nga palay ang patubas ni Manong Fel. Apang nabatyagan na sini ang epekto sang price ceiling sa bugas sa pagbarato sang humay. Gani panawagan sini sa gobyerno nga kuntani balansehon ang presyohanay sang humay kag bugas agud hindi madugangan ang pagpamerde sa mga mangunguma. Baga muna kalayo, subong nga daan kasaka man ang sweldo sang tao, di magpabas-bas ka kuan mahal man pati abugno tama ka mahal, bulong mahal. Ti sa presyo subong nga muna ti tapos ang bugas sama kalayo agad man diferensya. Pareho man ang sentimiento ni Nanay Carmen nga nagapatalauma man sang iya talamnan. Magluwas sa epekto sang price ceiling, ginakabalakan man sini ang posible halit sang El Nino sa mga pananom. El Nino na amo naman ang gutom naman nga dako kumabot sa aton nga kung may El Nino nga na. Tama kapigado mo ang patubas. Wala pang mahibaluan kung tubtubsan o ipatuman ang price ceiling. Apang pasalig sang Department of Agriculture 6 nga may bastante nga supply sang bugas ang Western Visayas. More than sufficient po ang Region 6, ang kabuuan ng Region 6, lalong-lalo ng Iloilo. At meron pa rin pong mga tuloy-tuloy nang dumarating na arrivals mula po sa imported. At meron pa rin naman pong natitira na inventory doon sa ilan po nating mga bodega. Zen Kilantang para sa GMA Regional TV Early Edition.